Mayong gabi, mga tutang ni Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsulog naton sang ikaanom nga Domingo sang pagkabanhaw. Prayer for the soul of Nemia Kamangunan, offered by Prese Mendote. For the souls of Stanislao Pison, kag Gertrudes Pison, offered by Britannia family. For the soul of Narciso Jongson, offered by Jongson family. For the souls of Simplicio Talanas Sr., Simplicio Talanas Jr., John Talanas, kag James Talanas Sr., offered by Mr. and Mrs. Jose Tibajares and family. Prayer for the third death anniversary of Violeta Sabala, offered by Sabala family. Prayer for the soul of Edgar Condino, offered by Inbond Condino. Prayer for the death anniversary of Romana Bonilla, offered by Agrisola and Herrera family. For the souls of Edgardo Tamises, Violeta Savala, Magdalena Tofreros, offered by Tofreros family. For the souls of Crescencia Capauan, Inocencia Capauan, Andrea Capauan, Roberto Capauan, Rebecca Capauan, kag Ofelia Capauan, offered by Florentina Tabuyok. Prayers for the souls of Lolita Sayo, kag Carmencita Taberao, offered by Edith Taberao and family. Thanksgiving is offered to Mr. Randolph and Mrs. Lenley Martinez on their wedding anniversary, offered by LJ and Santina. Prayer for the fast recovery of Alma and Sandy Osumo, offered by May Mercurio. Thanksgiving is offered to Laura Lima on her 60th birthday on May 6, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered to Lourdes Tabirao for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered to Jose Martinez on her 62nd birthday tomorrow, May 5, offered by Martinez family. Kato niya mga sponsors, Mrs. Prese Mendote and family, Mrs. Lourdes Tabirao and Eileen de la Cruz, Mr. and Mrs. Alex Kamangunan, Mrs. Teresa kag Antonia Tianyo and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Biheldes Sayo and family, Miss Nilida Tamises and family, Mrs. Evelina Salem and family. Ini nga Domingo, nagapreparar sa aton sang pagkayab sang Ginoo sa langit. Sa Ebanghelyo, makitaan naton nga si Jesus nagapaalam sa mga gintutunan. Matuod gid nga magalakat siya apang sa piyak nga bahin, padayon siya nga nagapabilin sa tunga sa mga gintutunan. Sa iya pagbalik sa amay, nag-abot na ang tion nga ang mga gintutunan magpadayon sang iya misyon. Paagi sa Espiritu Santo, magpanaksi sila sa paghigugma ni Jesus. Paagi sa ila paghigugmaanay, magwa sila agud ibantala ang maayong balita, kag magpamunga paagi sa ila maayo nga mga buhat. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Glory and praise to our God, who alone
Sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Agad namang intupos kita sa pagselebrar sa Santos nga Misa, kilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios. nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundako nga tod nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom kag sa napatawad na aton mga sala, ito ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Pagsaduta pag-ilalim sa
mga buyo kita. O Diyos nga makagahom, himuang nga sa ulugon na amon sing mainampuon, ining mga inadlaw sang pagkinalipay sa kadungganan ni Kristo nga nabanhaw. Kabay pa nga ang mga misteryo nga amon ginadumdum sa sini nga panahon, magbalhin sang amon daan nga kabuhi, kag mapakita namon ini sa maayo nga mga buhat. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Hesus Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sang nagapasulod na si Pedro, ginsugata siya ni Cornelio. Nagluhod si Cornelio kag nagyaob sa iya at tubangan. Pero ginpatindog siya ni Pedro kag ginsingganan. Tindog ka kay tao man lang ako. Nagsugod si Pedro sa paghambal, karon natalupangdan ko nga alangay ang pagkabig sang Dios sang tanan nga mga tao. Kay ang nagakahadlok sa iya kag nagahimo sing matarong bisan ano ang iya rasa, nahamutan siya sang Dios. Samtang nagahambal pa si Pedro, nagkunsad ang Espiritu Santo sa tanan nga nagapamati sang iya ginahambal. Ang mga tumuluo nga mga Hudeo nga nagupod kay Pedro halin sa Joppe, natingala nga ang Dios nagbubo sing bugana sang Espiritu Santo sa mga hintel. Kay nabatian nila sila nga nagahambal sa iban nga mga lingwahe kag nagadayaw sang pagkagamhanan sang Dios. Nagsiling si Pedro, nabaton sini nga mga tao ang Espiritu Santo subong sang aton pagbaton, karon nakapugong bala sila sa ila pagbautiso sa tubig, gani ginmanduan niya sila sa pagbautiso sa ngalan ni Jesucristo. Dayon ginagda nila siya sa pagpabilin upod sa ila sing mga pila kaadlaw. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagapakilala sang kaluwasan sa mga hintel. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hintel. Magkanta sing bag-o nga ambahanon sa Dios, kay nakahimo siya si makatilingala nga mga butang. Paagi sa iya kaugalingon nga gahom, kag balaan nga kusog, nagdaog siya. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hintel. Ginbantala sang Ginoo ang iya pagdaog. Ginpakilala niya sa mga pungsod ang iya gahom sa pagluwas. Gintuman niya ang iya saad sa mga tao sang Israel nga may mapinadayunon nga gugma kag pag-unong sa ila. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hintel. Ang tanan nga katawhan bisan diin makakita sang pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sa kalipay sa Ginoo o bug-os nga duta. Dayawon siya sa ambahanon kag mga paghinugyaw. Ang Ginoo nagpakilala sang kaluwasan sa mga hintel. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Juan. Mga hinigugma, maghigugmaanay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios, ang nagahigugma anak sang Dios, kag nakakilala sa Dios. Ang wala nagahigugma, wala makakilala sa Dios, kay ang Dios gugma. Sa sini nga paagi ginpahayag sang Dios nga ang iya gugma sa aton, ginpadala niya ang iya bugto nga anak sa kalibutan, agod nga may kabuhi kita paagi sa iya. Amo ini ang gugma, hindi tungod kay nagahigugma kita sa Dios, kundi nga ang Dios nagahigugma sa aton, kag nagpadala sang iya anak, agod nga paagi sa iya, mapatawad ang aton mga sala. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah,
higugma sa akon magatuman sang akon pulong siling sang Ginoo. Kag ang akon amay magahigugma sa iya, kag kami magakadto sa iya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Palasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagsiling si Jesus sa imong gintuton-an, ginahigugma ko kamo subong ang amay nagahigugma sa akon. Pabilin kamo sa akon gugma. Kung ginatuman ninyo ang akon mga sugo, magpabilin kamo sa akon gugma, subong nga ginatuman ko ang mga sugo sa akon amay, kag nagapabilin sa iya gugma. Ginasugid ko ini sa inyo, agod nga ang akon kalipay manginyara sa inyo, kag ang inyo kalipay manginbugos. Ini amo ang akon sugo, maghigugmaanay kamo subong nga ako nagahigugma sa inyo. Ang labing dako nga gugma nga mapakita sa isa ka tawo sa iya mga abyan, amo ang paghalad sa iya kabuhi para sa ila. Mga abyan ko kamo, kung ginatuman ninyo ang akon mga sugo. Wala ko na kamo ginatawag nga mga ulipon, kaya ang ulipon wala makahibalo kung ano ang ginahimo sang iya agalon. Sa baylo, ginatawag ko kamo nga mga abiyan, kay ginsugid ko sa inyo ang tanan nga akon ay batian gikan sa akon amay. Hindi kamo ang nagpili sa akon, kundi ako ang nagpili sa inyo, kag nagsugo sa inyo sa paglakat, kag sa pagpamunga sang madamo, ang sahi sang bunga nga nagapadayon. Dayon ang amay magahatag sa inyo sang bisan ano nga inyo pangayuon sa akon ngalan. Gani, amo ini ang akon ginasugo sa inyo, maghigugmaanay kamo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Heso Kristo. Mga utod sa sining ikaanom nga Domingo sang Pasko sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Heso Kristo, ang iya ginabilin sa aton bilang pagpamilin-bilin kay ginalantaw naton ang tinion nga sa siningtion sa aton ebanghelyo nag-amat-amat siya pamilin-bilin sa imong apostoles bangod kay magakayab na siya sa iya amay. Gani nga pinakaimportante nga ang pagpabilin-bilin ni Jesus sa mga apostoles sa sining ebanghelyo amo ang paghigugmaanay. Ang ining tema sang paghigugma kag pag-upod sa Dios sa tion sa kabuhi sang paghigugma tama ka importante sa aton ilabi na gid sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi kay sa paghigugma lamang nga amo mismo ang aton kaangtanan sa Dios nga makapatigayon kita sang duha ka buluhaton naton sa adlaw-adlaw nga tanan nga bilang mga sumulunod ni Jesus nga matigayon naton ukon matinguhaan no sa aton pagpamalandong subong duha. Una ang paghigugma nga nagatulod sa aton sa pagbatas. Kagang ikaduha ang paghigugma nga nagatulod sa aton sa pagsakripisyo ukon sang paghalad sang aton kaugalingon sa aton isig katao. Siguro amo ini no sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi kun matalupangdan naton hindi tanan sa aton kabuhi ay nabinigid sa aton mga kaangtanan sa aton mga pinalangga sa aton membro sang pamilya sa aton bana sa aton asawa sa aton mga kabataan hindi tanan perfect no ang aton relationship no. Sa bagay nga kung wala ang factor sang paghigugma, dugay mo na ginuli sa imong ugangan ang imong asawa, no? O kung nabuli mo na ang imong nga bana sa iya ginikanan, no? Kag hindi ka nakabatas sa pag-atipan sa imo kabataan
nga kapila mo niya hambalan nga hindi magbuhat sini nga buhat mandayo nga sige gyapon ang buhat, no? So kung sayuron kung hindi ina bangod sang pagigugma ay hindi kita makabatas magupod sa mga tawo nga gintugyan sang Dios nga mangin kaupod sa aton kabuhi, no? So amo ina, no, isa ka factor nga masiling naton kinahanglan naton ang Dios noon, no, nga grasya sang pagigugma agud nga matinguhaan naton nga mabatas nga updon ang gintugyan sang Dios sa aton inang tawo nga gintugyan sang Dios sa aton sa panimalay, upod naton sa obra. Kag makita naton ang kahulugan biskan nagapangabudlay kita kung paano mapaayo kag mapatigayon nga mapadayon ang kaangtanan naton sa sina nga tawo. Sa bagay nga ang pagpahanungdan kag ang pahanungdom sang Dios nga kinahanglan manguyapot kita sa iya bangod siya ang paghigugma. Kag kung hindi maangot ang aton kabuhi sa aton kaangtanan sa isig katawo naton nga naangot sa Dios, hindi kita kabatas magupod nga may paghigugma sa sinang tawo nga ginpaupod sang Dios sa aton. Sa bagay nga kapila sa aton eksperyensya nga nagkapugday ang aton nga kaangtanan ay sa makasawa, no? Kung wala lang ang paghigugma, bangod lang sa aton tawhanon nga kaugot, ang aton tawhanon nga pagtimalus, no? Hindi naton mabatas, no? Ang nga padayon naton nga iupod inang tawo, no? Kag hindi kita makapatawad. Sa bagay ang panugyan sang Dios sa aton nga kinahanglan hindi kita mahamulag sa iya. Kay ang Dios nga paghigugma amo ang nagahatag sa aton sang grasya nga mapadayon naton patigayonon nga batason nga updon inang tawo o kon mga tawo nga ginpaupod sang Dios sa aton kabuhi. Sa bagay nga ayhan amo ina ang pagpanghangkat sa Dios nga ang nagasiling siya nga kinahanglan hindi kamo mahamulag sa akon kay manti ang Dios ang paghigugma, no? So kung wala sang paghigugma nga Dios noon, ang aton tawhanon nga pag sinalayo kag kaangtanan sa aton isig katawo tapok, no? Hindi makabatas, no? Sa bagay nga kung nabatasan mo man nga updon ang imubana hasta subong o kung ang imo asawa hasta subong, ina grasya sang paghigugma sang Dios. Biskan kapila mo na nga daw inusnos mo na ang sungad sang imo asawa sa dingding nga magaras, no? Pero nabatasan mo pa sa gihapon nga updon, no? So grasya sang Dios ina. Kaga mo ina ang ginahambal sang Dios, hindi ka magpahamulag sa akon kay kung ikaw lang hindi mo mabatasan ina ang paghigugma sang Dios nga halin sa Dios amo ang nagahatag sa imo nga mabatasan mo ina nga updon, no? So sa bagay kasining santos nga misa ang una naton nga pagpamalandong ang paghigugma nga ginahatag sang Dios aton nga halin sa Dios nagatulod sa aton nga gaanya kita sang grasya nga magbatas. Ikadua, siling niya wala na sang paghigugma nga mapakita naton sa aton abyan amo nga mahalad naton ang aton kaugalingon sa aton mga abyan, no? Pagsakripisyo, no? Ayhan ang mga ini nga tinaga wala na sang balor o kon kahulugan sa aton mga uling tubo, pero amo ini ang dapat naton man ipapaambit sa ila, no? Binigay sa sining mga kabataan nga naga-Flores, no? Nga matinguhaan nila nga bangod sang paghigugma magaserbisyo sila hindi lang para sa ila kaugalingon kundi para sa katilingban sang Dios. Nga maamat-amat hindi lang maglatom sa ila ang panimuot sa tikay nagasugod na sa bata pa sila, no? Nga kada obra nila pila akunda, no? Nga sa bagay sa ulihi magdako sila ang ila nga panimuot amo ang pangkadam-an nga mga disposisyon nga kaayuhan sang tanan, hindi lamang ang iya kaugalingon, no? Sa bagay nga inibunga man sang
paghigugma nga halin sa Dios. Kay ginpakita man na sang Dios ang iya paghigugma, ginhalad niya ang iya kabuhi para sa aton kaluwasan. Kabay pa, no? Nga ini nga paghigugma sang Dios magpanalay tay sa aton mga kaugatan kag sa aton kabuhi agud nga magkabuhi kita nga makatuon kita nga magsakripisyo para sa kaayuhan sang tanan. Kag makita sang sining mga ulihing tubo kung paano nga mangin makahulugan ang kabuhi kung nagasakripisyo para sa kaayuhan sang kadam-an, no? Kag hindi man naton sila mabasol kung sa ulihi magdako sila nga amuman sila bangod kay nakita nila sa aton nga wala man kita ng kabuhi nga nagapanumdum sa kaikaayo sang kalabanan o kung sa kadam-an kundi ginasalbar lang naton ang aton kaugalingon, no? So kabay pa nga sa sining aton pagpamalandong mga utod, kabay pa nga ining panugyan sang Dios nga hindi kita mahamulag sa iya gugma, mangin ara man sa pagtinguha sa aton. Kay nga kinahanglan hindi kita mahamulag sa pagigugma sang Dios kay kun wala ina, kag kun wala ang Dios sa aton nga amo ang gugma, hindi kita makabatas kang hindi kita makasakripisyo. Kabay pa nga sa sining santos nga misa, magpangamuyo kita sa isa kag isa. Agud nga sa aton pagtinguha nga mangin mahigugmaon sa aton pamilya, mahigugmaon sa aton katiling banderi sa San Rafael, matudloan kita sang Dios nga maghigugma kag ipakita naton sa sining mga ulihing tubo nga ang paghigugma nga ginapakita pagi sa aton pagbatas kag pagsakripisyo. Pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo kay Kristo ay anak kabugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo, gibunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, si katlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kinilingkod sa tuos sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripas siya liwat sa paghukom sa mga buhi ken sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita agud nga mapamatudaan naton sa aton mga buhat ang paghigugma nga aton ginabantala. Pagi sini makilala kita nga iyagid ni Kristo. Sa dako nga pagsalig manawag kita sa Amay, kag sa kada pangamuyo ang aton sabat. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa nagapamuno sa simbahan kag sa gobyerno, kabay pa nga punon sila sang Ginoo sang paghigugma agud alagaran nila ang ilang mga kauturan kag paluntaron ang hustisya kag paghidait. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga pamilya kag mga kaingod nga wala nagaayuhay, kabay pa nga magbalik sila sa paghampanay, pagpatawaray, kag pagbinulugay. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa managaantos sang balatian, kasakit, kaimulon, kag kamingaw, kabay pa nga ibalik sila sa kasadya, kaupod man ang ila pamilya kag abyan. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga mag-asawa, kabay pa nga padayon sila nga nagahigugmaanay sa kasadyaman o kon sa kalisod, sa kahamungayaan o kon kapiutan, sa maayong lawas o kon sa balatian. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Para sa mga katapos sang amon pamilya nga nagtaliwan na, kabay pa nga maagom nila ang kalipay sa langit sa diin si Ginoong Jesus nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay. Mga muyo kita. Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Kag sa hipos aton man ipangamuyo ang aton mga personal nga mga intensyon. Mga muyo kita.
Ginoo, himpita kami sa imo gugma. Diyos nga mo namay, si Kristo nagsugo sa amon, nga maghigugmaanay subong sang iya paghigugma sa amon. Atagi kami sang kusog sa pagtuman sang iya sugo, agod nga makilala kami nga imo mga anak. Kinapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. That we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All that in His name. Some rely on their power, others would trust in their gold. Some are only their Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All that in His name. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, agad nga akon kang inyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos, Ama, nga makayagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kakamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kisa bugos niya nga Santa Iglesia. Diyos nga mo namay, batunang amon mga dulot, kag mga pangamuyo, kag tinlui kami, paagi sa imo grasya, agod nga mangintakus kami sa pagbaton sining bilidhon nga sakramento. Pinapangayo na nini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ipayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Kus ka nga ngigid, iyo ang papasanon sa among kaluwasan niya sa gihapon. Ngamon gid ikaw dayawan o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa sining panahon sang Pasko. Naginhalad si Kristo ang amon Kordero Pascual. Kay sa wala gid nagauntat sa paghalad sang iya ko galingon para sa amon tanan. Kag isa gid ang amon mananabang sa imo atubangan. Siya amo ang kordero nga hindi nagid mapatay bisan nga ginhalad siya subong biktima nagakabuhi pagid siya sa gihapon tungod siniyang bugo sa kalibutan nagahinugyo sa dako nga pagkinalipay ang mga angheles sa mga arkangheles nga tanan mga tinugas sa langit nagaambas ang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Ang Ginoong Diyos ang mga ehersito, puno ang langit kapagutan sa imong himaya. Hosana, Hosana sa langit.
Santos ikaw nga todo, Ginoo, katuparan sa tanan ng pagkasantos, gan ipadalang imo espiritu sa pagpasantos sa iyong mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa nga Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga gimbaton sing kinabubuton, iya ginkuha ang pamiyak-piyak ang tinapay kapasalamat sa iyong ipanagtag sa iyong magitutonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag magkaon sinikay ng mga akong lawas nga gitugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat niyo at kay ipalibot sa mga itutonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag maginom sa sining kalis kay namang kalis sa akong dugo ang dugo sa bago kagulay katapusan nga kasugtanan. Igawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryos ang pagtuo. Ginabantalan ako, O Ginoo, ang imong kamatayon. Kagawad ginambayan, ang imong pagkabanaw. Tugtog sa imong pagkalit. Gani amay amang ginahalad sa imo yung tinapay sang kabuhi kang iningkali sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa dumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig ang mga tapo sa pagatubang sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imo simbahan na lapnag sa bunga sa kalibutan. Himbida sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kasalanan kaparian. Doon naman mga sakop siya mga katilingban nga nagtaliwan nga may paglaw mabanhaw sila. Doon naman ang tanan ng kalamatay sa imo pagkaabian, bato na siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri ko nagatambong agod nga maambit naman ang kabuhi nga walasing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen, Eloisa ng Diyos, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles. Kagsanahan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak ka sa Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Amay nga mahagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. May taong nayarap ka sa mga langit. Pagdayawon
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Natagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Magpiligon na kami sa tanan palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginauman. Nga magabalik si Yesu Kristo nga amon manluluwas. Dahil mo ang inariyan, ang labong dagang himaya, sa mga tuwing, sa mga katuwigan. O Ginoong Yesu Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait kinabiling ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang among mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Nagsunod sa ibigin siling, atagi siya sa pagidait kapag hiusa. Ikaw ang nagakabuhi kang nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo, yara gayapon sa iyong tanan. Kagira man sa imo. Katagay kita sa tanda sang pagidait. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, maluy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, maluy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, hatagan mo kami simpagidait. Yan si Kristo, ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ang inadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Dira katukos nga magsulot ka sa akon puloy-an. Ang pangimik lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon hit nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal na Eucharistia. Akon hindikit matigayon, magkarit nga Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulan. Manluluwas sa akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo walay karapusan nga Dios imo ginbag-o liwat ang amon kabuhi nga dayon paagi sa pagabanhaw ni Kristo nga imo anak, itugod kay ning sakramento sang Paskwa, magmangin mapuslanon gid para sa amon kag ipabatyag sa amon mga tagipusoon ang kusog sining makaluluwas nga kalanon. Inapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Sa masunod niya Sabado, May 11. Wala kita sa Santos nga Misa diri sa aton nga chapel. Tod may pagahiwaton nga Santa Cruz dito sa aton parokya. Suganan niya Gani ang tanan nga pumuli naton sa aton nga barangay ginaagdagid sa pag-upod sa prosesyon sa Santa Cruzan dito sa aton nga parokya. So naka-assign sa aton Reina Caridad. Kag sa amuan nga adlaw, May 11, ang aton nga Flores de Mayo o Flores de Maria nga naka-schedule supposed to be alas 3 sa hapon, so ini aton igabutang alas 8:30 sa aga. Agud batagaan naton sang ligwa ang aktibidades dito sa aton nga parokya. Kag subong man ang aton nga novena prayer para sa kay San Isidro Labrador magasugod sa May 7. Alas 5 ang takna sa hapon diri sa aton nga chapel. So 9 days of novena prayer para sa kay San Isidro Labrador. Kag ang aton nga kafestahan pag selebrahon naton sa May 16. Mayara kita sa Santos nga Misa, alas 9 ang takna sa aga. So ini para sa pagpanungog naton sa aton mahal nga patron, San Isidro Labrador. May 16, alas 9 sa aga ang aton Santos nga Misa. Kag mayara kita sa prosesyon sa hapon, alas 4 ang takna sa hapon. Diri sa aton nga barangay. Kag subong man ang aton nga Flores de Mayo o Flores de Maria ina nagapadayon adlaw-adlaw sa bug-os nga bulan sang Mayo. So gani sa mga kutob mag-sponsor sa snacks sang kabataan nga naga-attend sa aton Flores de Mayo, palihog pag-iangot lang kamo sa aton nga chapel coordinator sa kay Tita Grace Ledesma. Kag sa katapusan sining aton nga Flores de Mayo, ang aton nga culminating activity nga paghiwaton. So instead of May 31, bangod mayara pa sa mga klase, ina paghiwaton naton sa June 2. Mayara ina sang Santos nga Misa man. Kag ang aton nga Santos nga Misa sa June 1, nga Sabado nga adlaw, so ina ipaiway man naton, bangod ina madungan man sa culminating activity sang aton parokya. So gani sa June 1, dito kita sa aton parokya para sa culminating activities ng Flores de Mayo. Kag sa June 2, diri man sa aton barangay chapel. So ina pagkatapos ang aton nga culminating, mayara man sang prosesyon kag Santos nga Misa nga pagahiwaton diri sa aton nga chapel. Madamo gid nga salamat, palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kagamutin ang bendisyonan sa mga gahong nga Diyos, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakap kita sa pagidai, tapos naton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.